Uy, classmate. Classmate. Oh, basta. Ay, kita si Nonoy George, oh. Tambay ko lang di sa gwa. Di, ano ka di, kasi secure ka di sa gate niya dyan? Uy, put, grabe, mati mo magpakanubo na ako. Ba't ako secure diya? Ate, sadya ka, tara, tambay. Ako to giyak yung balay diha. Putang balay. Ang gulo dyan. Siyempre, iti mamo sang una, di ba? Nakaobra ko sa US. Itong mo ko lang kita, now. Putang balay mo. Oo, sa US ko sang una, sa pader pala kag sa gate, putang hara na. Ako, ko to, 15 years ko sa US. Kaya mo ginapundar ko, mga pader ko, Dapat ba? Mamukan. Grabe. Doon, hindi mo magpati ako. Hindi, pati mo pa eh, di puga. Abi ko, tratabay ka lang sa security ka, di ba? Doon nakalainan mo ko, hay, dogin, dokong ko, dogin pakanubo mo ko, wala ka security, di. Hindi. Di, pasensya gid, way ko kumain imo gali, di, ikaw tag-iya. Hindi mo ko patian, pasudlon ta ka diya. Tuod, pasudlon ko yan. Duro sarakyan ko pamakal. Di. Hindi, ako tag-iya, di. Duro pa sarakyan ko pamakal, di. Dali ba, di? Pau! Imo di tanan? Oh, ako na, di. Putang mga sarakyan imo ba? Bakal ko tong Land Cruiser ko, tapos punta. Oo. Ah, puta. 13 million da. Puta, no? Oo, tapos may Nissan pa ta. Tapos may Pajero, mako, Dio. Pajero. Hoy, ano yan ko, Dio? Din dya? Ay, gwapo, ah. Imo dya? Akon man dya. Gina-service mo dya? Yat, ginapakuan ko lang gani dya sa mga boy ko, ginapa-drive ko lang dya kung bisa. Ti dya, nakakuan dya sa mga, mamo may kuan mo ko, may negosyo. Ti dya, nakakuan sa company ko dya, ginapakuan. Yung isa. May company mo ko mo. Grabe, duwi timo kasinsado ko. Ako, di, ti ka, abi, imo yung mansion, di? Oo, di, ti ka. Compound? Oo, alapan nga compound, akon dya. Ti ka, abi, wa timo na, wa, abi, timo nagsapar, abi, kag timot naabot sa buhay. Ha, sakto lang, ah. Ay, di na pag, kuan eh, basi ko maguba, ah. Oo. Makakaon ko, kami ka pamilya ko, tatlo ka beses sa isa ka adlaw, ayos dun. Pero gwapo mga sarakyan mo dya. Gwapo ako ni tanan. Basta sa pila ka adlaw, pwede ta ka juray-juray di mo. Ah, pwede gid. Balik lang di, ako problema. Imo da din compound gid. Ah, ako na di, tama. Mamo, baka ko di sang una, mga 20 milyones diya, pati kuan niya, lapad nga lupa. Duro sarakyan, isa, duha. Lima gid yang sarakyan mo tanan di. Wala gid man kung daw ara asinsado kay bisa sa busong mo lang, iyo, ay, daw ay gid gan gabukol kanimo. Niwang gid. Siyempre, asinsado to, duga, do, ano, ano lang. Gano gid, classmate, may di mo asinsado ka ba? Oo. Duro na di. Grabe. Mga ako ni tanan nga mga napundar, ti ako yung mga kuan eh. Ano mo lang gamit yung lima ka sarakyan man? Oo. Ate, ah. Uga. Basta, balik ka na dito sa gusto mo, eh. Oo, ti ano, takbo ba? Basta, masamat. Ihambal mo to sa mga classmate naton. Oo, sige ko, ang kita, nakita mo di ang mga sarakyan ko, ang duro. Propiedad ko di. Ipatawag to sa ako ng mga classmate, nung patawag ka reunion, eh, akong gasto tanan. Ha? Sigurado ka, oh? Oo, eh, patagwa sa Di ta ma-held. Ha? Di ta ma-held. Tuya sa Esteban, eh. Ah, sa Esteban. Esteban, sige, Soblaw. Ako bahala tanan. Sige. Catering, pagkaon, pati ang mga organize lahat, tanan ako. Sige, sige, ah. Kunan mo nga manggaranon, duko kag Uy, kita ko di sarakyan mo. Oo. I-kuan ko dyan kananda. Ate, sige, ate, dulong tikaw to. Oo, sige, ah. Oy, oh. Natapos mo na kahugas sarakyan ko. May meeting to ko. Kahugas ka? Ma'am, ay pa, ma'am, kaya istorya pa kami kami. Doon ko naglagaw-lagaw. Ay, ma'am, ano ka ni, ano na ikaw, ma'am? Ma'am, ano na ikaw, bugto? Hindi, ah, man ako. Ha? Di ba kay classmate na ning mga sarakyan kag balay? Ako, tako dyan. Classmate, abi ko, imo dyan sarakyan kag balay, kag compound ka dyan. Joke ko na to, boy lang ko di kapaninlo ko. Sugod mo ko ina, imo tanan ni, grabe ka. Kapaninlo lang ko di. Ma'am, ano mo dyan? Sorry gid, ma'am. Manong paninlo, wala mo car wash mo? Oo. Ma'am, sorry. Sorry gid, ma'am. Grabe, timo classmate magtikal. Tikal, tikal. Mo kung why nag-abot si madam, napaslawan dad ko, nakatikal mo ko dad sa mga classmate nga perfect duro ya manggad mo ba? Di lang ko magsisantiya, ma'am, ah. Hambal na ka na ako kay na, ma'am. Lima nga sarakyan, ana, tanan nga compound, ana, gisuyaan na pa ko. Akon dali daa. Grabe ka, mas mayad lang gani takon gali, mabuhi ko ya pamilya ko sa mayad nga pamaagi, imo tinikal imo. Mauna takon na. Sige, ma'am, matinlo do ko, ma'am. Anak ka ng pu.